Gadapyan na ikaw na ang ginapamatian na mong ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Insay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita ng kaya inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, ngayong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Lubakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa ihapon. Pagdayon aksyon radyo, makulong saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sinisan anong at kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalak na. Palasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Madayong aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nauna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagan. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes. Petsa 31 na bulan sa Disyembre tuig 2020, isang tulog na lang. Pagbugtaw naton pagkaaga, saylo na kita sa tuig 2021. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01 na. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa nga nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa ngaton mga balita lokal, isa ka bulan nga moratorium sa pagbaton sang LSI sa San Carlos nag-umpisa na kahapon. Bacolod nag-umpisa na sa pagpreparar para sa vaccination program sa palaabuton. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Gina-insister sang Food and Drug Administration nga ang vaccine dapat magaagi sa normal registration process bisan ini din dunar. Ginhimo ni FDA Director General Eric Domingo ang pahayag kasunod sa nangin kontrobersyal may kaangtanan sa unregistered COVID-19 vaccine nga gingamit sa pila ka mga soldado. Suno kay Domingo, ang registration kinahanglanon sa isa ka bulong o kon vaccine ginbakal man o kon gindunar. Paatag ni Domingo, dapat nag-agi sa Department of Health kag ang ahensya nagapangayo sa FDA sang import permit kag kinahanglan nakarehistro. Lantaon ta kung anong mahimo sini sang Food and Drug Administration. Kay mismo ang presidente na ang nagpalayag nga ginpabakunahan na niya ang mga PSG pila ka unit sang militar. Dako nga insulto ini sa pila ka sangasang gobyerno. Wala kahibalo ang pumuluyo kung pamatian ta sang una si Presidente Rodrigo Duterte nya pag-abot sang among bakuna, ako ang mauna. Nag-abot sekreto kung diin lumusot ang bakuna, ang ginuna PSG kag pila ka militar kag mga
pila ka mataas nga opisyal. Insulto man ini sa pila ka mga ahensya labi na sa departamento sang ikaayong lawas. Ginaproseso pa lang. Ginapreparahan sang kwarta. Ginpainan budget para ibakal sang bakuna. Pitiksinta siya ang mga malapit sa presidente. Tinuslukan na sang bakuna. Kung wala ginako sang presidente kag pila ka mataas nga opisyal sang militar, wala kung tani kahibalo ang pumuluyo sa bilog nga Pilipinas nga may sumulod na gali nga bakuna. Ang question da, diin nagagi, sinong nagbaton? Ikadwa nga pamangkot, ano karon ang mahimo sining mga ahensya nga dapat sila agyan sining bakuna? Wala gin respeto ini nga mga ahensya sang gobyerno. Question, depende kuno ini sa presidente. Ti ang presidente amo ang pinakataas nga leader sa pungsod nga supposed to be siya ang magapanguna sa pagpahibalo nga nagsulod na ang baksin kag tumanon ang iya sinigin pangako nga dapat unahon ang mga frontliner, nurses, doktor kag iban pa. Ang inuna yang ara sa Malacañang ang safety sang presidente kuno ang ila ginuna. Di karon nabalahuba na. Wala sang mahambal ang Malacañang niya, wala violation. Wala man gani violation, pamangkot sang pumuluyo nga gintago nyo. Nga gin sekreto nyo. Kag ang question, sino ang nagpasulod sini? Nya wala gasto ang Malacañang, question, pila kag sinong nagbakal sini. Kung mag-amo malang ni nga pwede malanggali kabakal, sino makapugong sa individual nga may kwarta nga magbakal man niya sang bakuna sa iban nga pungsod nga hindi na mag-agi sa mga ahensya sa gobyerno. Katulad sa Food and Drug Administration. Karon, kung ako panaglitan, milyonaryo ako. Luyag ko yung magbakal sa bakuna. Sang una maagi pa ini sa departamento sang ikaayong lawas, Food and Drug Administration. Di pagkatapos kaginunahan sa Malacañang. Pagpasulod nga wala mag-agi sini mga ahensya, sino makapugong karon sa pila ka mga individual nga magbakal sa bulong. Sinong madakop, sinong mareklamo, nya presidente gani, nagpasulod nga wala ginrespeto ang Food and Drug Administration, wala gani ginrespeto ang Department of Health, nga kami hindi, kung salbaranay kabuhi mo lang ni, ang paghambalan, inunay ang PSG, ununay ang pinili ng mga militar, kami agaliya, hindi pwede, kay presidente siya, pagusto lang siya, pagusto man kami, makabakal man kami, may kwarta man kami, karon idakpon kami, kaya nagbakal kami sa bakuna, tinabakal gan isla sekreto, hinipsan lang nila, wala man nila ginrespeto ang tanan nga ahensya sa gobyerno, proseso nga dapat sundon, pagkatapos sino makapugong sa amon karon nga magbakal man sa bakuna para safety man sa amon pamilya. Amon ni karon ang dako nga problema. Nagsalangisag ga saylo na kita sa masulod nga tuig nangin kontrobersyal pa ining toslukan ay bakuna sang baksin. Ginuna nila ang ila kaugalingon. Si Presidente Rodrigo Duterte dumduman nyo, niya kung mag-abot ang bakuna, ako una. Karon niya, pag-abot sa bakuna niya, unahin nyo. Kaya panilagan ko, akalain. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa, sang Bacolod, bilog nga probinsya, sang Negros Occidental, oy, kulokalma, buwas Enero 1 na, 2021 na, advance Happy New Year sa aton tanan nga tagpalamati. Medyo stay at home kita. Pangluto na kita para preparasyon nga ibutang sa lamisa tungang gabi karon pagkalas 12:01. Welcome 2021. Ano nagahulat sa aton sa masunod nga tuig? Ina, depende sa aton paghalong sa nga lawas. Depende
sa pagsunod naton sa mga protokol nga ginhatag sang departamento sang ikaayong lawas. Amo na bla? Sige hapon nagatindo kita, nagapakigbato sa nagkalain-lain nga balatian, nagkalain-lain nga kalamidad, nga nagahanos sa pungsod Pilipinas. Panilaganta ang nagakatabo sa syudad sa Bacolod, ang patrol nagalagulad na sa mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Ang amon diri pagpangalagad, wala niya untat. Samtang nga ang iba nagapahuway, ang amon iyawaragwagan, padayon magaserbisyo. Wala untat 31 man tubtub sa uno kag sa masunod bagid nga malawig nga tinuig kung kaluyan maayong lawas. Aber, kamusta mga balita nga nagtuluhaw? Kamusta mga merkado? Puno na? Karon nga kagahon sos kahapon porte kapuno sang mga mall, mga balaligyan sos ini magwanta ang binaklanay para preparasyon karon sa gabi. Aber, ang patrol ginaman sumong, sigurado ako, ni Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Alvin, kamusta ang palibot? Morning! Good morning sa imo, Action, Fred. Advance sa Happy New Year, Action, Fred. Okay, same to you. Sa aton mga kauturan, nabansin na kita nga nagpanamyaw. Ang malipayon nga pagsugalaw sa Año Nuevo, Action, Fred. Diin subong kagahon ang patrol liwat naman nagalambiyong sa pila ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod sa pag-checkyer. Number 1 reaction na Fred nga tarupang dansa nga patrol. Basta ang pila ka mga dalanon sa syudad, no? Sa sining kagahon after nga nag-ulan kagabi, nagpanalitiman sa pila ka mga lugar, no? Diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga salakyan di pasahin nag-amat-amat na sa pagbiyahe sa subong nga aga, tila uman ta Action na Fred ang pagdagsa na naman sa pila na ka mga kauturan, especially magapamakal bala Action na Fred sa mga prutas kag iban pa. 13 fruits Action na Fred ang ginapreparahan man karon. Di siyempre holiday rush kahapon kagasang tinaligdan perting tao kagahapon ang Fred, no? Sa mga tagsa ka mga merkado, tagsa ka mga malls, kaga iban pa para magpamalaklon. Subong gani Action na Fred, mabatian mo sa aton sing background, may nag-aabat-abat naman na palupok subong aga. Hindi na mapunggan Action na Fred. May galupok na. Oo, may ara na. Mga 3-star guro ni. Kaya kung magpa 5-star Action na Fred, masyado ka baskog mo. Pero may lang kay 3-star guro ni ang aton sining nga nabatian nga nagapalupok. May portion sa area sa barangay 19. May ara diriya sa area sa barangay 12. May barangay 10. Nagabaligya man or rather palupok man Action Fred. But sing ganun lauman ta ang pagdagsa sa mga palupok man, especially karon ang pagpalupok sa mga kabataan kagaiban pa ati amani ang mga balantayan ta Action na Fred, no? Ang patrol ari diri dampi Action na Fred, makitan mo sa aton background yun badala naton da kay Sir JM. Ang connection na Fred diri sa downtown na area nag-aga pa, temprano pa, nagplastar na sa ila sining mga baligya para sa aton sining mga kauturan temprano pa magapabalaklaw sa downtown na area sa may dalan sa Gonzaga Action na Fred. Ang kalabanan halos bisan kilid kagkilid ni mga prutas sa pagkatahom, mga preska, mga prutas, mansanas, kagaiban pa. Magkutong tabala kung pila. Kaya kahapon to, dumduma mo to Action na Fred sa manadalan sa Burgos, particular sa may Burgos sa public market. Ang ila sininga 13 fruits, tag 400. Pero diriya, kay halos kompleto makitanta, may pinya, may kapaya, sa kagaiban pa. Mangkotong tabi si Sir. Sir, kumusta ang baligyan na ita? Umalim pa kahapon. Grabe kahapon, namutawas diri sa inyo, Sir. Okay man ang baligyan, mayo man. Mayo man? Oo,
maayo man, halos way natingog si Saray. But anyway, sir, ang quandary, sir, mabakal ko halimbawa for 13 fruits o kung naka-plastar na, pila, sir, ang baligyanay ninyo? Depende sa prutas na pili mo. Depende sa prutas nga napili mo. Kung halimbawa ang prutas nga napili ko, special abi. Kompleto, may mga mangga, papa, may pinya, kagibang pa. Tagpila na siya, sir? 900 siguro. Yan, 900. Pero pila ka klase na siya, sir? 12 na siya. 12 na siya. 12 ka klase mga prutas. Special lang na siya. Oo, special. Special lang na gali siya action na, friend. Pero kung mabakal individual, mabakal abi tag-isa lang, bakal ko mansanas, pwede lang man siya. Oo, tagpila na siya bilog. Tagpulo ang dagko, tag 30. Tagpulo ang gagmay action, friend, 30 ang dagko. Ang kuan niya, sir, subong ang ubas ta. Pila subong ang baligyan ay nagtaas siya o nagnubo? Umang Japon. Mong Japon. Tagpila, sir, ang seedless? 280. 280 action na, friend, ang seedless. Pero kung ang may kuan niya, may seed, 140. 140, so mayo man na siya action na, Fred, no? Isa diri sa ginapangita sa buong peras. Ano ni mayari ka mo, sir? Nagmahal yung piras. Nagmahal? O, tagpila siya? Tag 35 bilog. Tag 35 ng bilog diri action na, Fred, sa nga peras. Medyo nagmahal. Gusto mo action na, Fred, manan ta pa sa mga kiyat-kiyat. Pila na siya? Basta kumplito Kaya nagnubo-nubo sa una-una. Kaya tag sinsubong tag 25-80. Ang nagnubo siya. Ano niya, isa na ni ka... Sana nakabugkos. Isa na nakabugkos, no? Para sa aton sila nga mga kauturon. Mga available ta karon, sir. Ano niya, Milon na milon. Melon. Melon niya. Tagpilang melon, sir? 80 kilo. Tag 80 ang kilo. Per kilo naman eh. Oo. How about ang kapayas na, sir? 80 man. 80. Ang kapayas ni siya, sir, pag abot diriya, luto na o kung habal pa lang? Habal na. Habal pa lang. Habal pa lang, pero di rin siya maluto, no? O pinya, galing, sir? Ang pinya daw, nagmahal-mahal ang pinya subong. Gali? Oo. Pila, sir? Ang dagmay, baligyan ay naman 30, 25. 30, 25. Ang kilo na, sir? Hindi ang bilog lang. Bilog na. Daw mo nikat ako. Kung imong action na pre nagkadako. Oo. Ang isa ka kamao. 30. Action Alben, Yes, sir. di buinas kita iya kiti kumplito na. Peso. Courtesy sang Aksyon Radio Bacolod kag sang aton station manager Aksyon Nuna Di Maala Magbanwa. Abaw, salamat. Salamat gid. Kompleto gid action na Fred, no? Sa aton sini nga mga kauturan, salamat gid of course kay SM, no? Ma'am Nona, aban si kita nagatamyaw sa Año Nuevo. Alas 4:16 na action na Fred sa countdown siguro. I think mga kuan na lang ni 20 mga 19 oras kag 44 minutos. Masugalaw na kita sang Año Nuevo. Bansi man ko yung nakatamyaw sa imo action na Fred, ha? Happy New Year. Oo. By the way, Advance na para buwas advance na action na Fred para buwas of the night agyapon. Kabalo sa aton duha action na Fred of the night always and all the time. buwas agap da dahil tagyapon. Yes, Maninoy. Mag-up na kita, Maninoy. Sige, ihado. Antusa lang kay agwan tahon ko. Yes. Antusan mo lang ginsiyado mo. Pero sige lang, i-action na, Fred, Buot man basta mabuot si Maninoy. May papisan na si Ihado. Pinpakid. Kung may regalo. Action na, Fred, by the way, sa amuni ang pila ka mga sitwasyon karon. Sir, ano ang oras ang ginalantaw ninyo paghimugasan na naman pagdagsa sa mga bumalakal sininga daw? Iba niya, gapay kiti para hindi sila minitan. Tapos ang iban gabi man. Ang iban gabi man? O, sobrahan. Ay, okay. So, tubtub ka mo buwas mabaligya, sir? O, hasta alas 10. Hasta alas 10, tubtub sila action na Fred, buwas nga adlaw, hasta nga sa alas 10. Pangalan mo gani, sir? Michael. Si Sir Michael action na Fred, no? Ginbisitahan taman action na Fred, ang pila ka mga baligyaan na kahapon. Kagina, sininga aga action na Fred, sarado pa action Fred, no? Ang baligyaan na sa palupok man sa Pope John Paul II Tower,
sa diin na istoryahan tawan ang pila ka mga nagabaligya dito Action Fred in relation sa pag kung ano ang mga pagsulundan sa area sang area sang Pope John Paul II Tower kung sa diin subong man nga aga Action Fred sa siling sarado pero lauman ang pagdagsa man sa mga bumalakal man sa mga palupok sa pagpakikangot man naton kahapon kay Ryan Villaruz isa diri sa ginatumod niya aksyon Fred ang pila ka mga pagsulundan antes ang isa ka tawo makabakal sa mga palupok ang number one na diri action Fred ang ginapatuman nila amo ang social distancing pagasuksok sa face mask kaga of course ang pagsulundan as to kung pila ka mga tawo o rather ang edad nga pwede makasulod sa baligyaan sa palupok. Kompleto action Alvin, hindi lang kinanglan may isa ka dam nga tubig. Mayara. Yes sir, may isa ka drum nga tubig. Kompleto. Pagkatapos, kinanglan, indigid, manigarilyo. Yes sir, number one, amo nang numero uno nga ginapangabay kagabawal kay ang sila mismo gali action na pre nagabantay man ang mga nagabaligya bala bawal ang panigarilyo, bawal ang testing sang palupok sa sulod sa baligyaan. And at the same time, bawal man action na Fred nga magsulod kay iyang grupo-grupo kamo nga way kamo social distancing. Health protocol action na Fred, no? Ang ginapatuman. Typical ga klase sang baligya sa mga palupok. Kung sa diin, sang una, mga mabaskog klase nga mga palupok, angay sang super lolo, ang iban man action na Fred, mga thunder, kagaiban pang klase nga mabaskog. Sang una gani 5-star pwede ka kabakal pero subong yan di ka na makabakal. Sigurado gid apanon na karon sang pila ka mga maluyagon magpalupok. Yes. Purti kabakal na karong adlaw. Saksyon na Fred, especially ang kalabanan kagag majority nga mga baligya nila mga pasirit, luces, tri-star kaga iban pa nga at least typical klase nga mga palupok. Reaction na Fred, portion lang sa nga pahayag ni Sir Ryan Villaruz. Ang aton nga mga customers, may ara kita nga hand washing protocol sa main entrance, kag may ara kita face mask, kag face shield, kung wala ka face mask kag face shield hindi ka sulod. At the same time, minors are not allowed and seniors above 66 years old hindi man pwede ka sulod. So isa sa mga typical nga sulundan, but at least may ara kita protocols kag guidelines man sa palupok, kag may mga bawal man hindi dapat pag-ibaligya mga tagulupok. So typical nga regular gyapon nga firecrackers sa mga basiret, mga triangle, mga triangle A, kag candle bomb, kag mga luces, kag may ara kita fireworks, kag mga handheld lights nga pwede mausaraton sa basang panimalay. Pero magkaangay sining good may dilima, kag iban pa bawal ni. May ara ng mga Goodbye Philippines na kag mga Bin Laden nga mga balupok, mga papap kag pikulo ginabawal gid ina for almost 5 years na ginabawal kay mo kadagmay lang nga items ina no. Pero isa na siya sa mga major cause ng accident sa mga bata. Iti kasami sa mga bata puluton kag aprihan, so ang tendency kakalukban sila. So gina-provide gid kita no sa mga protocols nga labi na gid panawagan kita sa mga ginikanan nga kung ang mga kabataan nyo nga minors ba i-supervise inyo ina kung nagakuan sila sa mga palupok kay ang aksidente hindi naton maiwasan, pero kung may gag-guide sa atong ginikanan especially sa mga minors, maiwasan naton ang disgrasya nga ginatawag. Sample sir sa mga palupok hindi related. No testing kag no smoking during area, so hindi kita pwede ka test sa diring facilities ang firecrackers and fireworks zone diri sa Pope Tower area. Action Fred, kabahin gid lamang sa nga pahayag diri ni Ryan Villaruz sa diin no testing kag no smoking policy sa area sang sa baligyan sang palupok, particular sa Pope John Paul II Tower action Fred. Ti budlay man masling gabi baklong ko ni masling ka tulog ni siya silin si kabaligyaw nya bisin di tilawan ta.
no? Kagumang isa mambal. Oo, tunog gusto mo. Tistingan ta sa bunga susta. Kaya ba si man ka, linok pa na ako. Kalabanan na muna eh. Mas lisa nga, saan sa prutas niya tambis na? Nya oo, nya rio, tilawebla. Tidra mo muna. Nya tunog na. Nabi tilawan ta. So, at least ang importante diri action na Fred, ang awareness. May man nga ila sa nga mga palugyan kung hindi kin malikawan yung magpalupok. No choice kid kundi bantayan ang mga kabataan as much as possible. Amo man ang kampanya sa mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office, mga kapulisan naton sa probinsya, even man ang mga katapo man sa Bureau of Fire Protection nga kung pwede gani likawan lang ang pagpalupok agod malikaw man sa disgrasya. Galing kay ti kabalukak siya na Fred, ginkaandan sa nga tanan nga kada anyo nuevo may matabo gin nga pagpalupok. Oo. May aramat ka. Tradisyon na eh. So, tradisyon Sa Malawig pila ka din nag-una nga kada pagbulag tuig gari nagabong lang. Ti basi next year basi kung malinong kontumanon ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya sini nga pangako kag subong man ang statement lagi palayag niya damlog lang nga wala sang palupok masunod nga tuig. Amo na ang pinaka-importante. Ina magadepende man sa pangulo, kagati magadepende man sa baligyan sa mga palupok. Pero ang iba na action, pwedeng kaso gani, amo na matabo. I think ang iban nga mga nagapinalanggaan ay mahambal nga alas 12 na. Mapalupok na mapalupok. Ba mo? Ang connection na, Fred. Mabulag ng tuig! No? Halong-halong. Halong-halong. Yes, ang sungad, halongan. Amo. Kaya mo nang diferensya ni Presidente Duterte sungad, ged. Action na, Fred. Muna ang pinakabang sitwasyon karon na diri sa baligyan sa baligyan sa mga prutas sa downtown area, no? Nga temprano pa nga nagladlad kag plastar sa nga ila sini nga mga baligya nga mga prutas sa sitwasyon man sa syudad sang Bacolod. Ini tanan-tanan ginadulong sa inyo sang Nani Kiraw, ang kaaksyon nyo, aksyon, Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:26, madmad na, hoy, bulugtaw na! Kagmang luto na paninlo sa sulod sang puluyan. Bauti, ang mino karong adlaw purtigid. Ang ginabutang sa lamisa karon puro matikaon gini. May litson, may hamon, may spaghetti, may cake, may salad, kag iban pa. Porte ni. Ina sa makasarang may kwarta ang bulsa. Pero te kung medyo imol pareho sa aton, may pansit lang kita ya, okay na. Kag may pandesal kita da, diutay nga tinapay, kag diutay nga uloimnon, dato na. Kita ya nga imol, bisan diutay lang ibutang sa lamisa, basta ga ululupod. Kaga-enjoy kita ya. Kag nagapi na lang gaanay. Kag wala lang gamo nga nagaluntad sa sulod sa puluyan. Kag everybody happy lang. Okay na inaasakon. Hindi bala? Amo na nga subong, binuligay ka mo. Ang importante, tinluan yung puluyan nyo. Oy, advice ko sa aton mga kauturan, kasimple gid lang sa pagbulag sang tuig. Ano ang dapat sa pagbulag sang tuig? Ariho. Tanan, sa sulod sa puluyan, pagkatapos tinluan ninyo, komplituhon nyo ang kinahanglanon sa kusina. Suno sa mga malam sa ngaton katigulangan, kinahanglan, buwas pagbukas gid alas 12:01, sang kagahon, kinahanglan kompletong asin mo, kompletong kalamay mo, kompletong bugas mo, kompletong tubig mo. Amo na bla? Sila sa mga tigulang para hindi pagpugian. Kinahanglan inatanan ni plastar mo na. Kinahanglan wala kulang.
Ti si Lula sa una sa buhi pa, sobra pa gito ya. Kung mangumpra siya, kung subong mga 12 ka prutas na, 13, yato ya, gapangumpra siya, kumplito gina. May sibuyas dahon, may sibuyas bombay, may kamates, may luya, may ahos. Sa kusina, kumplito gina ya. Kulo kumplito gina mga panakot. Amo tayo pagpatin ni Lula sa una. So, wala ka mapirdihon, ha? Kung ini nga mga bagay, sundo naton. Inaya, amo nang palayag sa mga malam sa una, wala ka madapirdihon, ha? Hindi ba? Sige. Nangahotong sang aton sini roll call. Karon nga kagahon. Advance, dali na lang. Pila ka oras, New Year na. Advance Happy New Year kay Rosalina Arellano Espadero. Kay Noel Amar, baw si ako malditaryo, sa Hong Kong ini siya, nagamonitor. Kay GM Asdilio Banaag, kay Philip Laurente, kay Anita Junisa, baw si Andrew Juanitiso, aga pa, gabugtaw na, si Millie Oligo, ba, diyo sa langga, ha? Morning ko no kay Sir John kag Marisa Ohusa, dira sa Barangay Singkang Airport. Kay Cory Bidaha sa Kuwait naga-monitor siya. Kamustang Kuwait da? Sa pungsod siyang Arabo, tugnaw man kuno. Dira kay Marites kag Leonic sang Sumaga. Advance Happy New Year sa inyo. Kay Linet kag Boy sang Manbel. Kay Azer Aguirre sa Mudal. Kay Brit Hart Tunato. Kay Banisa Mayo, dira sa Midwest, Minnesota. Hapon to sa ila. Dira sa Minnesota. Kay Banisada, Advance Happy New Year. Kay Arlen Niegos Tabera. Kay Rosalie Bistar. Kay Dilia Liabe, baw kay sa Chariot Heights. Kay Flor Namo Panda. Kay Pelinora Oliveros. Dira kay Noel Amar. Kay Ibon Boucher sa Germany. Siling ni Ibon dito sa Germany kuno, lockdown sila. Tubtob pa sa Enero 13. Kay Huma Lumina, good morning man. May lang pag-monitor. Tagsagid kakaagahon. Kay Ronnie Sidayon Gordon. Advance Happy New Year kuno. Kay Kent Bulakha Juanisa. Kay Maris Estela Ponce. Advance Happy New Year. Kay Lorito Armas Bidaha. Kay Juna Felix, watching from Kuwait man. Damo naga-monitor sa Kuwait, no? Kay Johnny Porteliano, morning. Kay Kent Bulak Hawanisa, kay Geraldine Di Celeste. Sige. Watching from UK, Geraldine Celeste. Kamusta na si UK? Sige. Reglado sa UK sa kunog monitor. Ariglado. Dali lang. Anano ang aton sini karon tikang sang panahon. Tungdan tani karon ang tikang sang panahon. Kon kamusta? Kaya daw medyo magulugal umon ang aton panahon. Subong. Ti kinanglan o si saon ta kun nga ang si John Villarosa sa Murcia, Negros Occidental ga monitor man. Kay Lito si Condes watching from Riyadh, Saudi Arabia. Bao puerte ba si Ihado Richard Hamera Benos. Good morning. Advance lang nga Happy New Year. Ay si Ihado Richard, ano birthday ya subong o buwas? Pizza 31 ni siya o kon pizza 1? Si Ihado Richard Hamera Benos, kon birthday mo subong, kabay pa. Nga may ara ka pa, 200 ka birthday nga palaabuton. Amakin mo yan? 200 pa ka birthday? Porte. Good morning. Kay Alpame Lecciones, good morning. Ga monitor from Hamilton,
New Zealand. Kita mo ilang na. Sige. Basta ara ka mo Okay na lang ko. Ari anay, telen sang frontal system nagaapekto sa eastern seksyon sang northern kag central Luzon. Suno sa pag-asa. Ang bilog nga Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan lakip na. Ang Kalayaan Islands may magalumon nga langit kag lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan, tub-tub babaskog nga hangin gikan sa naaminan na sidlangan ang mabatyagan sa Eastern Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan lakip na. Ang Kalayaan Islands nga may kasarangan, tub-tub mabalod nga kadagatan. Mahinay, tub-tub kasarangan nga hangin gikan sa nasidlangan pakadto sa naaminhan sidlangan ang mabatyagan sa nabilin nga parte sang Visayas nga may mahinay tub-tub kasarangan ang balod sa kadagatan. Suno sa pag-asa, ang pagsug-alaw naton sa bag-ong tuig mahimo nga maulanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na sa panahon sang pandemya krisis global. Masyado kabudlay sa pagpangabuhi sa mga plantador nga minos ang patubas are. May panugyan kita basi makabulig sa inyo. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Oy, ang libreng medical check-up, libreng konsultasyon posible, basi nagapadayon alas 9 sa agatubtub alas 3 o ba? Philippine Standard Time, las 4:40 na pahanumdom. Hindi magalipat karon pagbulag sang tuig, hindi magamit sang dalagko nga mga palupok para likaw insidente kag aksidente. Bugtaw kita nga kumplito ang lawas, wala magtalabog ang mga tudlo, wala sa kung ano nga sablag ang aton lawas. Likaw-likaw lang sa mga disgrasya, ha? Hindi magpalapit sa nagalupok o mga pasirit, hindi pag-itaya sa pariho mo. Kay base kon madisgrasya, matuslok ang matabla, hindi mo na ina mauli. Halong-halong, halong-halong, gid. Kay Ming Galigo sa Gapis ang Murcia, naga-monitor na siya. Subong man, si Nining Lida Liamera. Good morning. May lang nga pag-monitor kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Snap Diamante, gabugtaw na ni siya. Si Betty Lau sa Binalbagan, si Ruben Tampos sang LTO, si Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, si Paririmiya sa Arroyo, kapangapin na ni. Si Roy Marino, kamusta ka? Dr. Raul Alibuga, kaladlad nga nada, sang pamahaw mo. Kay John Hidalgo sa Manapla, kay Pari Erning Hurilia, advance Happy New Year. Kay Paring Istoy Querido, kay Parinik Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, GC Sindico, Monsing Siocon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lori Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor na, kay Jutay Pascua, kay Lorene Canson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, si Engineer Nariel Bantayda, kay Jerome Solinap, advance Happy New Year. Kay Moon Lisay, Subuman, kay Jose Mongcal Torilla, kay Jerry Castro, okay, monitor lang sa Gisan, Himamaylan, kay Erle Flor de Lisa Morningman, may lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na, sa panahon sang pandemya, krisis global, kung wala ka sinuptan, delikado. Ang mga mangungumaga panghakroy, gamay produksyon, ariho,
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Relax mo kadali, hindi magalin, mabalik pa ako karon, dugay-dugay, kay Lingko Joshua, morning man, kay Erwin Gonzales, morning, nasa barangay Lumanan ko no. Sige, ang iyang mga pamilyada, good morning lang. Sige. Si Limco Joshua niyo, watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Kamusta ka mo da? Matultog na mo da? Ariglado Hindi magalin mabalik pa ako. Unahon ko lang ining paid program. Please stand by. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano ng kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, panasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw
gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na, balik kita sa aton pagpangalagad. O, kamusta na? Baw, siling sang mga eksperto ang pungsod Pilipinas, mahimo ang populasyon magadangat 110 milyones na ka mga Pinoy. Puwerte, no? Gadamo, kitang gagadamo. Galing ti kadamo man sa mga nagkalamatay, labi na gid nag-arangka ini ang COVID-19. So, dali na gilang, inuras na gilang ang aton ginahulat, gakalam ng aton dapadapa, masaylo na kita sa tuig 2021. Ba, si Estevo, from Australia with love. Grabe, na overhang siya kuno. May parte mga boys kuno, siling ni Steve. Puwerte ang ilang parte dito sa Australia. Kay Erle Flordalisa, good morning ko no. Tamyaw yes tuto salmurin sa ginubaan. Kay Rinan Payong-Gayong. Kay Jocelyn Libuon Dispoho. Morning ko no kinang Hildaya Macaranas. Sige. Kay Albert Howard. Kay Pele Proilan. Kay Alex Muntisa. Advance Happy New Year kay Imbong Dio Campo. Pwerte, arang kadahay ang pagpulo panamyaw kay manti buwas.
pizza uno na. Daw kadali lang, no? Sige. Happy New Year advance ko no kay nang Bilay kag nung Romy Escalante dira sa La Carlota nga tamya sila ni Gamay Panes. Sige. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Sila ni Sunny Dalisay, Samuel Palencia. Tanan tao sa Sinda Santa Rita. Good morning manguno. May lang nga pag-upod sa aton tagsagid kakagahon. Kay Gina Toribio Panes sa Hacienda San Isidro, Barangay Cubay. Daw gabalis kadila ko. Daw ga hana magpinitla. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit,
o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ika-apat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong, Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan pagdayon aksyon radyo Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Padayon na ipalak na Malasig pero sigurado
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Morning lada kay Mandio Arnijo, kay Minda Lialto, kay Jenny Espero, o kon Erpelo. Good morning ko no, sa pamilya Perez kag Nap Erpelo. Sige. Bao, si Estebo from Australia with love, Mira Flores. Good morning. Wala ko no countdown no. Wala countdown para sa New Year's presentation ng NGC, pero ang importante, ang ARB may Good morning da. Sige. Oh, Happy New Year advance kay JJ Yucampo, tuwa kag Jonas Yucampo sa Canada. Kamusta ang Canada da? Tugnaw man. Je, kamusta ka da? Kitaong ka sa ako no, naglaba biguti mo. Angayan kas biguti mo Akalain. Oh, dali lang. Unahon ko niwa ang 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian is...
Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na. Morning da kay Ana Marie Tahan Padilla, siya anak ka si Andrew Padilla sang silay, kay April Banaag. Good morning man. Uy, kapi-kapi kita anay, no? Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Gin padamo pagid ang mga kapungsuran ginban anay nga hindi makasulod dire sa pungsod Pilipinas duha ka semana nga travel ban sa 20 ka mga kapungsuran nga gin-report dining bag-o nga coronavirus strain nga mabatyagan sa nagkalain-lain nga kapungsuran. Una ini, nagalin lang sa United Kingdom. Sa karon, ginban man ang pila ka mga pungsod. Lakip ng Amerika. Ha? Ang Amerika, ginlakip na sa mga pungsod. Ang Australia, Canada, Denmark, France, Germany, Hong Kong, Iceland, Ireland, Israel, Italy, Japan, Lebanon, the Netherlands, Singapore, South Africa, South Korea, Spain, Sweden, Switzerland, kag UK. Temporaryo, ban anay, hindi ka mo anay magsulod. Diri sa pungsod Pilipinas, ginapanilagan pa, kay perti ka delikado, perti ka makalalaton, ining boto sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na, kay Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning advance, Happy New Year. Mabalik ako pagkatapos ini.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. This time check is brought Hingda kay Bilmar Matio Panisales ang kaluukan. Siling ni Noel Amar, dire niya sa Canada kag Amerika, o wala di isang tao nga nalukpan. O kay ang palupok dire, everything is fireworks kay ang lupok ara sa sky sa ibabaw. Nida sa Pinas ya, ang lupok aras duta. Dahos tuman. Oy, sa aton gali mga utod, base bala kon may kapan ka nga bukol sa lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na, standby.
Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw una nga bula 132, una nga bula 1 kag 32. Second draw ikaduha nga bula 10-7, ikaduha nga bula 10 kag 7. Third draw ikatatlo nga bula 23, ikatatlo nga bula 20 kag 3. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita ang jackpot 20,980,657. Resulta in any order 6, 25, 15, 29, 12, 33. Resulta sang 645 size 25, 15, 29, 12 kag 33. Sa ilo kita 655 jackpot 69,281,376. Kombinasyon in any order 47, 17, 50, 39, 30, 55. 655 nga resulta 47, 17, 50, 39, 30 kag 55. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26 na. Oy, si Steve Silinya, diri wala man kami kay tungod sa COVID migo Action Fred, nagtaas kaso di ay. Nagtaas kuno to sa Australia. Oy, si Orig Ignacio, good morning man. Reglado mabalik ako sa dugang pagin nga mga balita kag isiunahon ko lang niyo ang 5 minutos nga paid program. Please stand by. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo.
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:32 na. Advance Happy New Year kay Hasmin Roldan Rabilio, kay Andy Saludares, kay Risa Alvarez, baga monitor siya sa Minnesota, USA. Kay Rodita Trinidad Cruzet, good morning man. Kay Mitch Aventura, kay Benji Bernandez, good morning lang ah. May lang nga pag-monitor dira sa kay Benji Bernardes, morning, watching from Singapore Airport. Sige Ariglado. Kay Philip Layasan Montaño, good morning man. Kay Anton Bintaha. Ba, si Stevie mabike ko na yan. May chimpuguro kay mabike siya. Sige Ariglado. Dili kita na ya. Report anay sa City Hall, Bacolod. Nag-umpisa na sa pagpreparar para sa vaccination program sa Palaabuton. Balita City Hall. Detalyo po ti Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May Action Fred, mayara na sang preparasyon ang COVID-19 vaccine o COVAC Council sa syudad sa Bacolod Action Fred. Sa tion nga mangin available na ang bakuna diri sa pungsod Pilipinas. Ini kasunod man sa damlag lang pag sinapol sang COVAC Council. Nagligad kada Disyembre 28 ngagin paunahan ni Mayor Bing Leonadia bilang chairman sang council. Ginpahayag ni Vice Mayor Alcida Familiaran, Vice Chairman ng Council, nag-umpisa na sa pagplano ang Syudad Action Fred para mapatuman ang vaccination program sa tion nga mayara na sang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sa press release sang syudad, may pila ka mga persona nga ginhatagan sang trabaho ang sa vaccination program sa Bacolod Action Fred. Lakip na diri si Dr. Hector Gayares na magapakig-angot sa 7 ka mga hospital sa syudad para sa profiling kag identification sa mga healthcare professionals, medical frontliners kag healthcare facility workers sa Action Fred. Si Councilor Renesito Novero naman ang magaserbe nga pamuno sang Vaccine Center Team o kon VCT nga magapangita kag develop sang vaccination center sa syudad. Si Bids and Awards Committee Chair naman Attorney Mafilino Polvora ang gindesignar para magpili kang magbakal sa COVID-19 vaccine nga ginatugutan nga usaron sang gobyerno nasyonal. Ang Bacolod EOC Action Fred, kupod si City Administrator M. Ang kag Dr. Chris Rongon ang magapatigayon naman sang lapnago na nga information and education campaign. COVAC lang, may 20 pa ng planning na
so that anytime nga available ng vaccine, ma-implement lang kita. May set aside na funds, Vice, for that? Naiarapot yung sinuro ng latunta. So, maganda ng national government ng mga implementation sa LGUs, yung Peña City is ready, si Mayor na naman. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran. Santon Plus Gold mga kaaksyon, hindi sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:37 na. Kay Di Anton Diaz na sa Patria Village. Good morning. Kay Sheila Labarcon Morales. Kay Warlito Nisiada. Good morning. Kay Frida Abad sa Barangay 39. Inatamyaw sa Nisunya Baira Sang Rosal Takuling. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw
man sa gihapon. Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new norm. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing,
kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47. This time check is brought to you Kay May, kay Apple Alvarez Tade, kay Alex Muntisa, good morning man. Diri kita ho, isa ka bulan nga moratorium sa pagbaton sang LSI sa San Carlos, nag-umpisa na kuno kahapon. Balita Kapitolyo. Detalye si Neopod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Kahapon nga adlaw Disyembre 30 nagasugod na ang isa ka bulan nga moratorium kon na suspension sa pagbaton sa mga locally stranded individuals kon na LSIs sa syudad sa San Carlos sa Negros Occidental. Ini matapos aprobahan sa Regional Interagency Task Force ang pangabay sa San Carlos nga moratorium umpisa Disyembre 30 tubtob Enero 29 tuig 2021. Ang San Carlos City amo na ang ika-20 nga local government units sa Negros Occidental nga ginaprobahan sa RIATF Western Visayas kon suspension sa pagbaton sa mga LSIs ang paghahambalan. Kahapon sa record sa San Carlos nagapakita nga may-ari na lamang ini sa 16 ka mga aktibo nga kaso sa COVID-19. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49. Mga blatter entry pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52, Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sinisang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53, kay Sinika Mahilom da, kag Annalyn Hardinico, good morning lang. Diri kita, mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record, sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Special Communication, si Aksyon Alvin. Aksyon Alvin! Yes, Aksyon Fred mag-celebrar gid, no? Bagong tuig sa sulod sa nga prisuhan. Iling 47 anyos nga lalaki matapos kinserbihan sa mandamiento di aresto sa DC-1, Regent Pearl Home sa Alihis. Ini siya ang gingkilala kay Noel Dumdum. Kag ini siya ang ginaresto man siya na Fred sa kaso nga frustrated murder. Ang warrant of arrest nga gina-issue ni Judge PB Garganciel Balbin, presiding judge sang RTC Branch 45 diri sa siyudad sa Bacolod na Pitsahan, March 13 of 2020. 24,000 o kung 24,000 ka pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sa dugang paginaton nga balita, yara na sa advanced state of decomposition, sang nasapuan ng kahapon ng bangkay sang 81 anyos nga lola sa open field sang Mega World sa may Galo entrance sa Barangay 41. Siya ang gaging kilala kay Amparo Leyte sang Purkakasya Barangay 27.
diri sa syudad sa Bacolod sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Senior Master Sergeant Raymond Bandojo, ang investigador sa Police Station number 4. Ini nga si Leyte ang nasapuan sa iya sini nga tupad balay nga si Ronnie Pesalbo nga nagkahamyangon sa open field sa Make World kag nagkakaagnas na. Ginapatihan nga 5 na kaadlaw na patay ang biktima matapos una ining gin-report. Tinalikdan nga Disyembre 24 nga nadula. Dugang pagidiri ni Bandojo nga base man sa pagpangusisa sini sa pamilya sa biktima ining 81 anyos nga lola nagaanto sa balatian nga high blood kag Alzheimer's disease. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:56. Good morning landa kay Robert Ruma kag EGB Laho. Mabalik kami pagkatapos ini. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kaluntangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. This time check is brought to you by Make Every Wash a Hashtag. Morning lada kay Aida Alunan Cagrone Villanueva. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila